Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapin syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ining nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Iloilo Newsline sa Pilipinas, 31 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Welcome sa Iloilo Night Watch sa pagi diri sa Iloilo Newsline. Update ninyo kami diri sa pagpangalagad. Agod sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita nga aton dapat sipad-siparon sa subong nga gabi. Sa mga listeners sa nga Iloilo Newsline, palihog standby kay ara na sa atong linya ang Pag-asa Iloilo. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Rafi Tapales, sir. Good evening. Kasama yung gabi sa tanan. Karang latest update sa panahon karong adlaw, September 14, 2021. Intertropical Convergence Zone nag-apekto sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Pangutsining sistema, Western Visayas, mga experience sa magalumo na kalangitan, may lapta-laptang mga pagulan, pagpanagom kag pagpangilat. Tugay sa Intertropical Convergence Zone. Mahina tugtog kasarangang hangin halin amihan na nasidlangan kag nabagat na nasidlangan ang mga pabilin sa Western Visayas. Kadagatan sa silang mga lugar makanay tugtog kasarangan mga pagbalod. Temperatura subong nga adlaw magaling sa 26 tugtog 31 degrees centigrado. Ang adlaw nagtunod kay na alas 5:51 kag ini mabutlak buwas alas 5:39. Yan ang latest update sa panahon halin diri sa Pag-asa Iloilo. Rafi Tapales, mayong gabi. Engineer Tapales, sir, wala kita sa nga weather disturbance o kung nagapasulod sa par. Sa subong wala nakitang weather disturbance maliban din sa weather system na nag-prevent subong ang Intertropical Convergence Zone. Gapekto sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Okay. Engineer Tapales, madamo nga salamat. Mayong gabi. Welcome in mayong gabi. Iloilo Newsline Weather Update. Madamo nga salamat sa Pag-asa Iloilo. Kasi tingala ka mo nga wala si Sweet. Ti parisan man kita karon ni Trixie Fake. Kay may klase pa. Ila ni nga daan. So nanong available sa nga doktor. Kaya muna ang klasihay nila. Way adlaw, way gabi. Basta kung ano lang available sang ila nga instructor o kon professor nga doktor. Para makaroon si Trixie. Mabasa sang inyo nga mga pa-shoutout. Basahon niya na karon. So standby sa ato nga mga viewers, standby sa ato nga mga ka-newsline.
35 minutos na nakaligad sa alas 8. Sa mga ka-news line dira sa iban nga lugar, sa iban nga pungsod, sa mga Ilonggo, sa mga Pinoy, ang iban dira sa Luzon, Visayas, Mindanao, nga mga ka-news line naton, samtang nga nagapahilay-hilay, bago lang tapos panyapon, amon kamo pagadalan sang mga impormasyon. Luzon, Visayas, Mindanao. Aton nga mga listeners, palihog standby, yari ang aton nga mga headlines. President Rodrigo Duterte ginbanatan naman niya ang mga senador nga naghiwat sang committee hearing may kangtanan sa kontrobersyal nga pag-procure sang mga personal protective equipment. Sa dugang nga balita, pagtiro patay sa quarry enforcement officer sang provincial government sang Antique. Mayara kita karon nga latest update upod sa aton nga koneksyon live and direct sa Antique. 36 minutos na nakaligad sa alas 8. Paglaton-laton sang virus ginakabalakan sang mga transport group bangod sa pagsakay sa di pasahirong mga salakyan sang mga ginsubject sa swab nga wala sang gin-provide nga service ang syudad. Sa dugang pagid nga balita, Senator Manny Pacquiao nag-file sang cyber libel nga kaso kag manukot sang damages nga sa 100 million pesos batok kay Kingdom of Jesus Christ na Pastor Apollo Kibuloy. Mga cabinet members hindi makatambong sa Senate hearing kung wala sang clearance halin kay President Rodrigo Duterte. Uy, matabo na karon. Pareho abi kay Secretary Francisco Duque. Ginpasumon sa Senado kung hindi siya magtambong, may posibilidad nga magka-clash ang executive kag legislative. Kung hindi magpasugot si President Duterte nga ipatawag ni kung mangayo clearance si Secretary Duque. What if karon kung hindi magpasasugot si President Duterte, ano matabo sa Senado, sa legislatura naton? May delikado ini. Samtang 4 ang patay, 3 ang pilason, kag napulo ang subject sa investigasyon o questioning nga ginapatihan miyembro sang New People's Army sang maengkwentro sang PNP SAF o Special Action Force sa Sitio Balik-Balik, Barangay Tabo, Ilog, Negros Occidental, Kaina sang Aga. May na-recover nga 4 ka M16 rifle. Oops. Ibaloon nato nini karon sa mga pulis ang Ilog ang update sa sini nga engkwentro. Nagapangisda nga illegal sa San Dionisio, arestado sa mga pulis. Senior citizen may kaso nga rape, dakop sang Ahoy pulis. Kag may dump truck nga gin-impound sa San Miguel Police Station. Anong kaso yasin Update man sa aton nga COVID-19 sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Standby sa aton nga mga listeners, standby sa aton nga mga viewers.
More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Sa mga listeners naton, mayara na nga GCash ang more power. So sa mga nagabayad on time, pwede ka mo da makabayad via GCash. No? Mayara na nga gina-advertise ang more power. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Gusto nyo magbakal sang itlog? Kadto kamo sa AgriFarm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number sila 523-0039. May ramen sila sa mobile number 0947-856-4729. Ang itlog sa AgriFarm, priska kag barato. Ang AgriFarm ginapanagyahan ng Day William kag Josie Lagman. Graphics Innovative Mind Computechnics, Computer-Aided Services. Namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unahan ng gate sang Molo Plaza, sa talong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics kinapanigahan ni Sir Manny Sanoy. Sa mga listeners naton, kung mayara ka mo da nga ipa-ads, pwede man ka mo maka-message diri no, sa maka-chat sa Iloilo Newsline. O kung pwede man ka mo maka-text sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. Kag sa mga listeners naton nga naga-travel bla, no? Pakadto ka mo sa 4th District o kung pakadto ka mo dito sa siyudad Sampasi, basi gusto nyo nga magbakal sa mga priska nga isda ara sa cruising patio Dueñas, Iloilo. No? Damo dagali sang ginabaligya nga isda gagmay man o kundalag ko, may ginabaligya dang mag-asawa nga sanday ni Jimatupas Panis kag si Digol. No? May baligyaan da sila. Kadamo sang pilihan. May ara man gani sila sang mga green shell, may ara man da nga mga kasag, no? Pwede nyo mapilian da. May mga pitik-pitik man, may ara man lobster, nan. Kadamo da sang inyong pagapilian. Kadtuin nyo lang ang cruising patio, Dueñas, Iloilo. Pangitaan nyo da ang pwesto ni Nijima kag ni Digol Panis. So, kadtuin nyo barato na, priska pa ang isda nga bakal ninyo. Sa mga pulis naton sa ICPO, sa IPPO, no, nga naga-monitor gid sila, so bumaan dira sa Campo Delgado mayong gabi. Kag sa mga pulis naton sa Negros Occidental, sa miyembro sa 3rd Infantry Division, Philippine Army, mayong gabi gid sa inyong tanan. Diraman kay Major Sinon Pansito ang PIO sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army. So good evening kag sa iyang mga tinawo mayong gabi. 44 minutos na nakaligad sa alas 8. Dire kita sa pagplastar sa mga impormasyon. President Rodrigo Duterte, inbanata niya naman sa iya nga talk to the nation, no, talk to the people. Ang mga senador
nga nagahiwat ni sang committee hearing. May kang tanan sa kontrobersiya nga pagpamakal sang PPE o kon personal protective equipment. Iyang ngambal ni President Duterte, bahala kamo kung ano nyo dang pharmaceutical. Pero, dapat ilabi na si Senator Richard Gordon, tanawon niya man ang iyang mga nahimuan ilabi na sa Philippine National Red Cross. No? Daw mayari na bla nga balikan na isang aligasyon bla. No? Kag mayara na nga mga pag-intra sa executive sa ginahimo nga obligasyon sang legislative. Ikon magamusina daw kalaway, no? Daw kalaway nga intra ang executive sa legislative. Kay dapat iya obligasyon sang legislative. No, sa mga senador, no? Kung mayara kagid man niya nga aswestyon, pwede man na. Makaswestyon ka na da. Pero nga siling intrahan mo da, mahingita sa iban pang mga aligasyon ay sa pagtanaw sa mga senador nga ginahimu-imuan man kuno sila sang mga aligasyon. Tuno na sa mga senador. Kay bisan pa sa mga posting nila, makita mo man. Kung si President Duterte man yung pambalon, niya dapat tani ang mga senador, hindi dapat man nga magpalimpyo-limpyo, hindi dapat nga galingon ng nila sa pagpamangkot ng tao nga daw makaluluoy. Ang insakto-insakto lang, hindi sila nga daw laktan pa pamulitika. Amo man na yung punto ni President Rodrigo Duterte. Nagakangay ba lang, ihambalon mo gina sa publiko, hindi pwede nga magtinawganay ka mo kag situlay kung anong dapat nga pagaymuon para nga mangin na maayo, nga hindi klaway sa pamatian kag pananawan sa mga pumuluyo. Tigabanat naman si President Duterte. Laban-laban nga balos naman ng ang mga senador ne nga concern. Ha? May katapusan pa yan ne. Ambal na din ni President Duterte magakampanya sa batok kay Senator Richard Gordon. Kay gusto ni President Duterte hindi pagpadagon kay unfit siya sa iya nga posisyon. Suno ina ka President Duterte. Kag sa iban nga mga senador, hindi dapat kuno paglaktan ni politika. Yari si President Rodrigo Duterte. Ngayon, for the meantime, I would just like also to remind Senator Gordon na I will campaign against you for being unfit to be a senator of this republic. You are trying, well, others are trying to be a Chinese when they are not. And ikaw naman, you are trying to be an American na hindi ka naman talaga totoong Amerikano. Mo tong banat ni President Duterte. Di daw kalaway, no? Labot na sa personal manginamo sinino. Kaya nung matabo ni sa aton pungsod man, maginamo sini. Kag kung hindi makuha, madakpan ang mga involved, no? Sa pagpangdaya ni, no? Pagpangdaya sa kabansang gobyerno. Di mabudlay na. Hasta mintras may namon na lang kinasin eh. Way sa may mapriso nga alleged involved sa graft and corruption.
kung wala sa may mapriso sa pagpangawat o kung graft and corruption, basi maanad ang iban sini nga mga kawatan sa gobyerno. Masiling sila, okay mo lang. Hindi ayan matabon Tiambal ni President Duterte na antis nga ipatawag sang legislative ang mga cabinet members dapat mangayo anay clearance ang cabinet member na nga ipatawag sang Senado. Ngayo sila clearance kung subject man sa contempt, direct contempt, sila hambal ni President Duterte, sabto niya kay siya man nagsugo mo, nga hindi magtambong to, siya man nagsugo, di ano matabo na sa plakadlaw, mayara nga pag binangigayayhan, kahit may clash ng sang diretso, sang opinion. So may posibilidad din nga maglala kung sigihon man sa legislative, sang mga senador, ang ila nga obligasyon, ang ila mandate, tigin-pili man sila sa mga tao mo, sa mga pumuluyo, nga maghimo sang ila nga obligasyon bilang senador. Ginpili man si President Duterte nga magpanguna sa pungsod, mayara man siya nga iya nga obligasyon. Tanan-tanan sila may mga obligasyon sa pumuluyo. Ikaw ang obligasyon sang isa, lakbangon mo pa, ay basi kinagamo ka mo dira. Kako ninali nga magkinagamo ka mo, sino makaluluoy? Sagad ka mo binangigay, sino makaluluoy? Ang mga taxpayers. Sino mga taxpayers? Ka mga ultimo nga mga tao nga nagbutang sa inyo sa pwesto. Makaluluoy, halins dalom, manugmani, pakadtos babaw. Kunway nasang aputan ng aton nga gobyerno ni. Kunway nasang aputan ng aton nga pag ginahom na sa Pilipinas. Kahit maintra ang executive sa legislative. Ang legislative naman, mapurso man niya sa ilang obligasyon sa mga Senate hearing. Kung sige-sigihon man nilang obligasyon nila, mabutang man sa alang-alang ang ilang hearing. Kaya hindi man basta-basta nga paksugtan ng presidente. Kay mangayo pa dapat sang clearance. Kaya nang madangtan sa investigasyon, wala. Kaya sino ang ilang i-subject sa direct contempt? Alang-alang man ng presidente? Di siyempre ang gin-subject nila ginsabpina nila to, gin-summons nila to, amo to yung i-subject nila sa direct contempt. So, mabalaan nato ni Spla pagikadlaw. Kay sige-sige na kabay pa sa iban nga mga senador hindi nyo lang paglaktiman sa pamulitika. Usuyan nyo ang matutod nga pagbakal, pagprocure sa mga PPE. Tanawan nyo sa Mayo kung mayara gid man nga nga overpricing, mayara gid man nga natabo abi nga pag limbong sa kaban sang gobyerno. Tanawan nyo sa Mayo. Kay kamudang inasaligan sa mga pumuluyo. 54 minutos na nakaligad sa alas 8. Happy listening and watching kay Danilo Calanza, Rex Omalde, kag Marie Joy Castiva. Kay Nong Nonoy Mark, kag Nang Roxanne,
kay Yana Kagyohan. Kay Manuelita Sibonga, Jeff De La Cruz, Jeffrey Bautista, kay Josan Bautista or Hosan Bautista. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo! GCash is finally an accredited third-party payment center. Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ay ang transition phase sa pagitan ng ECQ at GCQ. Sa patuloy na paglaban sa COVID-19, ang mga minimum health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagsuot ng face mask, at pagpapanatili ng safe physical distancing ay patuloy nating sundin. Sa ilalim ng MECQ, istriktong ipinapatupad ang home quarantine sa lahat, lalo na ang mga below 21 years old at above 60 years old, mayroong immunodeficiency o health risks, mga buntis, at pati na rin ang mga kasama sa bahay ng mga nabanggit. Limitado pa rin ang paggalaw sa pag-access ng mga essential goods at services, pagpasok sa trabaho sa mga pinahihintulutang industriya at iba pang mga aktibidad. Maaari namang mag-operate in full capacity ang mga sumusunod. Pinahihintulutan namang mag-operate in 50% capacity ang mga sumusunod. Mananatiling naka-skeleton workforce o alternative work arrangements ang lahat ng mga tanggapan ng gobyerno at accredited diplomatic missions at international organizations. Ang mga hotels o mga katulad na establishmento ay hindi pa rin pinapayagang mag-operate, maliban sa mga sumusunod. Ang mga public gathering ay ipinagbabawal pa rin tulad ng movie screening, concert, sporting event, at iba pa. Ang residential o face-to-face classes sa lahat ng antas ay patuloy na suspendido. Ang limitadong operasyon sa mga malls at mga pamilihan ay pinahihintulutan habang bawal pa rin ang mga leisure establishments at services. Ang pampublikong transportasyon ay suspendido pa rin
at ang pribadong transportasyon tulad ng mga shuttle ng kumpanya at mga personal na sasakyan na ginagamit ng mga authorized persons outside residence ay pinapayagan alinsunod sa mga guidelines ng DOTR. Ang iba pang mga essential at priority public and private construction projects ay pinahihintulutan alinsunod sa Construction Safety Guidelines. Ang mga industriyang hindi papayagang mag-operate ay ang mga sumusunod. Ang mga probisyon sa ECQ, kabilang ang pagproseso ng mga payroll, rapid pass system, paggamit ng government-owned o hired vehicles at identification cards ay maisa sa katuparan pa rin sa ilalim ng MECQ. Ang pag-iihersisyo tulad ng paglalakad, jogging, pagtakbo o pagbibisikleta ay pinapayagan sa mga lugar sa ilalim ng MECQ. Ang buhay MECQ ay pansamantala lamang. Tandaan na laging sundin ang mga alituntunin sa panahong ito upang ating muling maranasan ang normal na pamumuhay na ating kinagisnan. Stay safe. Stay at home. Alas 9:01. Balik kita sa aton nga pagpangalagad diri sa Iloilo Newsline. Ipabati ta ang dugang nga statement ni President Rodrigo Duterte. May kang tanan sini sa iya nga Talk to the Nation nga gin pa-sidekick kanya naman ang mga senador. Yari ang dugang pagpayag ni President Duterte. I will require that the cabinet members invited to your hearings that he will clear the invitation with me. At kung tignan ko na pabalik-balik na lang with no other purpose except really to rumble on, to stretch the hearings because that is good for election until the election itself, okay man yan because you are entitled to your own strategy. Pero dito sa amin, because Secretary Duque has sometimes he has not been in control of the workings of DOH because spends most of his time nandyan sa inyo. This time, I will require every cabinet member to clear with me any invitation. And if I think that he will be called for walang silbi except to harass, to be berated in front of the Republic, ay hintuin ko na yan at pagbawalan ko na. Now, may option kayo. You can cite the person in contempt. Pero ako na magsabi na ako ang may utos na hindi mag-attend. So, that is, well, I think I can do it as president. Clearly, if there is an abuse of authority there or exceeding the authority of the reasonable time that Congress conducts a hearing, I will limit you to what you can do with the executive department of the government. Si President Rodrigo Duterte. So motong niya panindugan sa mga cabinet members nga hindi basta-basta mag-attend to sa Senate hearing kung isampina sila. Sa mga yuan clearance,
mga cabinet members sa presidente. Antes sila magkadto sa Senado. Hulat sila kung pasugtan o kung hindi. 5 minutos na nakaligad sa alas 9. Kaina, mayara nga encounter sa Negros Occidental. Ang initial nga impormasyon nga ato nabaton, 4 ang patay, 3 ang pilason, kag madamo ang mga gin-subject sa questioning o kung pag-aimbestigahan. Ang mga nagkalamatay ni way pambalaan to mga ngalan nila ay natabo ang engkwentro sa Sitio Balik-Balik, Barangay Tabo, Ilog, Negros Occidental. Yari ang ato nga interview initially sa Deputy Chief sa Ilog Police Station, Police Lieutenant Rolly Undoy. Sa aton siya mapakigaangutan. So far sa ngayon, sir, ang initial investigation natin, sir, we have 3 Kia in the enemy side and 3 Wia in the enemy side, and the government side is negative, sir. So butang balon sir, may patay nga 3 kag may 3 nga wounded. Yes, sir. Then may tayong mga nahuli na pa, sir, so under investigation pa, sir. So May mga nagkaladakpan sir. yes, sir, pero for verification mo, sir. Mga pila kabilog ang nagkaladakpan magluwas sa Pinason sir. 15 lahat, sir. So wala under investigation po lahat, sir. Oo. So, kung ngayon naton, may 3 nga patay, 3 Pinason, kag 15 kabilog ang nakapture initially. Yes, sir. Yes, sir. Anong ini sila sir? Miyembro sila sang ano? South. Membro po sila ng Southwest Front, KRN, CPPNP, sir. Oo. So, paano sir nagkwentro sa mga government troops ang ining alid sa miyembro sa CPPNP? Come again, sir? Paano na enkwentro sir sa government troops ang alid sa miyembro sa CPPNP? Sir, for sa ngayon, sir, kami na pati investigation muna, sir. So, hindi mo tayo magpayag ng sir. So, to complete the investigation, sir. Ang sityo balik-balik ni sir, malayo-layo ini sa town track ng Ginog. Sir, ang distance, sir, is more or less 45 kilometers, sir, from Ilog Police Station, sir. Ba malayo-layo gali. Anong nagdang lugar sir ang sityo balik-balik? Infested area ba ang sityo balik-balik Barangay Tabo? Hello sir. Infested area na. Sir, hindi naman siya masyadong infected, sir, pero, sir. Reported. Sir. Magluwas inyo sir sa body count ninyo, identified na ini sila tanan. May mga pangalan kita. Hello sir. Hello sir. Jutay pa lang impormasyon nga nabaton ni Lieutenant Rolly Undoy. Kay ang mga tropa kay na
bago lang na ginabot, halin sa bukid. So, check ta sa regional command kung nakabot na niya ang informasyon sa PRO6, may kang tanan sa encounter kay ina sang aga. Check ta sa spokesperson sang Police Community Relation upod sa kaya Police Lieutenant Colonel Arnel Solis Dugay-Dugay. More power Iloilo, bringing more to life. Sa mga gimaras nun, pasiluyag nyo nga magpabulong sang inyo nga mga kasapatan, kadtoin nyo da ang Vitron Animal Clinic. Yara sa San Miguel Jordan, Gimaras. Going to Santa Teresa. No, going to Santa Teresa, yara sa left side. Halin ka sa rotonda, mga rotonda dabla San Miguel Jordan o kung sa Libon. Magpakadto ka sa Santa Teresa, ara sa wala. Sa unhan lang gid sang Dominic Memorial Chapel o kung funeral homes. So, kita nyo na da ang PTV o People's Television nga transmitter. May ngalan na da may karatula going to Santa Teresa, yara sa right side. Na sa una niya lang na nakaslanting lang gid. Ang imo nga pag-usoy sa unhan lang gid na sang transmitter sang PTV o kung People's Television. Ara sa left side may ngalan nga Vitron, no, na ara na sa tarpaulin, Vitron Animal Clinic. Iya ina ni Doc Ronnie Galia. Rehistrado nga veterinarian, hapos palapitan kag hindi suplado, no? Kadtoin nyo da, dalaan nyo ang inyong mga kasapatan para nga pa-vaccine o pabulong da, no? Kung lain matiyag sang inyong mga sapat. 12 minutos na nakaligad sa alas 9. Ulat-ulat tontang update. Party sa enkwentro, ha? Ilabi na makuabasip lang nga may mga ngalan ng Police Regional Office 6. Ambal nila nga dali-dali lang gid ko, no? Ulat-ulat lang gid. Kay nagakuha pa sila sa duga nga dita. Si El Diaz Poultry Supply na hamtang sa Barangay Bagakay, Kagasinda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligyan ni sila sang sari-sari nga mga feeds kag mga bulong para sa manok kag baboy. Pwede ninyo makadtuan ang CL Diaz Poultry Supply kay mayara man na sila nga business permit, no? Kasi kuan kamo nga sigad-igad na hindi ara na nato sigad sang karsada pero kompleto na papilis. Kaga willing na sila magserbisyo da man sa inyo sa San Dionisio, Iloilo. Kadtuin nyo CL Diaz Poultry Supply. Ginapanagihan ni Chirel Lucindo Diaz. Ang iyada nga mga staff, approachable na katama. Kag kung kulang bingin nyo nga dala nga kwarta, pwede manayuan nyo lang balikan nyo sa sunod. Pwede na, istoryahan nyo lang sa Mayo. Ay alang-alang man tuod nga mapuli ka pa, tapos balik ka naman. Sunod nga pagkuha mo, bayaran mo. Basta nga nagpasalig ka, himuon mo. Hindi pasaligon mo lang, tapos hindi ka magbayad at ibudlay na. Lexe? Loadlift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga buildings kapareho sang mansions kag mga balay. Nanga-design man sila sa mga balay, depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5 Phase M, Francisco Homes, Quiejo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area. Ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz pagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com.
Happy listening and watching kay Janjan Sapio, Marie Joy Castiva, Marie Eve Santilla, Leslie Londonio, Kagawad Melanie Rigacho, Kagawad Ricardo Cabalonga, Gemma Cabalonga, To Kadoy, Precious Cabalonga, Kagawad Timay, Kagawad Betty, Kagawad Marita Hurtado. Kay Kagawad Lunasco, mayong gabi. Dali lang kitara na sa atong nga linya. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa Police Regional Office number 6. Lieutenant Colonel Solis, sir, mayong gabi. Si Johnny Diaz. Sir Johnny, mayong gabi and mayong gabi man sa imo kag sa imo nga mga viewers and listeners. Sir, luyag talang mabalan kung mayara ng report nga gipalabot ang Ilog Police Station may kang tanan ni sa encounter kay nasa nga aga Lieutenant Colonel Solis, sir. Mataw din na Sir Johnny na may ara kita encounter kay nasang aga sa tunga sang 6th Special Action Battalion personnel kag sang Negros 2nd Negros Occidental Provincial Mobile Force Company. Ang ilang naenkwentro amo ang mga miyembro sang New People's Army natabo ini sang mga alas 7:20 kay nasang aga sa sitio Balik-Balik, Barangay Tabo, Ilog, Negros Occidental. Oo. Pila kabilog gid sir ang body count nga killed in action kag wounded subong man ang mga na-capture. Hello sir. Hello sir, siling ko pilagi kabilog ang body count o kung ang killed in action kag wounded in action subong man ang mga nagkala capture o kung subject sa investigation. Sa latest naton sir nga pag check sa Ilog Police Station, may tara na 4 ka killed in action sa PNPA side and may 2 ka wounded in action. And sa subong, may ara sila 14 ka mga tawo nga ginhold nila sa police station for questioning and verification kay sang pagkatabo sang encounter, ara sila malapit sa encounter site. I see. So, daw kadamo gid sa ila, sir, nagaano sila sang maengkwentro sa mga miyembro sang SAF? Sang pag-enkwentro, ara lang sila sa palibot, wherein after na sang paghupa sa mga linokpanay, nakita ini sila sang tropa ng staff naton. That is why ginhold sila para i-check ang ilang mga pangalan in other circumstances to check gid kung anong rason nga ara sila sa malapit sa encounter site. Oo. Tuod ni sir ang impormasyon nga nakalabot sa amon diri sa Iloilo Newsline nga sa 4 nga mga nagkalamatay, 3 ang mga lalaki kag isang babaye. Hindi pa naton Sir Johnny na-check kung ang genders ang mga napatay, kung pilang babae kag pilang lalaki, kaya ongoing pa ang pag-process ng ato na SOCO dito sa area. Oo. Away pa man kita sang kumplito nga mga pangalan sa mga nagkalamatay nga kag mga napilasan subong man ang ginpang subject sa questioning, way pa kita sa mga pangalan na Lieutenant Colonel Arnel Solis, sir. Sa subong Sir Johnny, ongoing ang process ng SOCO naton and upo na dira ang mga ebidensya gina-process nila subong dito sa Banwasang Ilog. Oo. May mga recoveries, sir. Hello, sir. May mga recoveries ang mga miyembro ng Special Action Force. Pardon sir, medyo putol-putol. Siling ko, may mga recoveries, sir, ang mga miyembro ng Special Action Force. May ara nga na-recover sa CPP-NPA. Hello sir. Siling ko, sir, may na-recover sa mga miyembro ng CPP-NPA. During the encounter sir, initially sa report nila may na-recover silang 4 ka M16 rifle and as a result ng pag-process ng SOCO ng crime scene, ang iba niya mga na-recover nila undergoing subong pag-conduct nila ng inventory. Oo. So,
ang ini nga mga na-recover hasta mga nagkalamatay way pa man mabalaan kon taga Barangay Tabo Ilog Negros gid sila tanan nagapalauli. Hello sir, siling ko way pa mabalaan ang kundiin ginigapalauli ang mga nagkalamatay kag ang mga napilasan sir kag mga na-capture. So, i-redial naton no ang number ni Lieutenant Colonel Arnel Solis ay nautod. Damo pa sa aton nga i-clarify na di no. Sa kay Lieutenant Colonel Solis sir, pasensya nautod kita. Pasensya naman sir, medyo mahina sigurong signal ko. Muna nga daw hindi ko masyado mabatian ang istoryanay naton. Medyo garbo ang signal naton. Subong sir daw okay na? Medyo okay na sir, medyo okay na. Okay. Siling ko sir, may ang ini nga mga nagkalamatay kag ang mga napilasan subong man ang mga na capture nga subject for investigation, why pa mabalaan kung taga-diin gid sila tanan? As latest sir, pag-check naton sa Ilog Police Station, wala tayong mahibaluan kaya ongoing ang verify nila ni sa mga apat nga ginhold nila, and kasubong man sa apat nga napatay kag sa duwa nga wounded in action, ongoing ang pag-verify nila sa matutuod nga mga pangalan or other circumstances ang sining mga tawo. Oo. May report man nga nagwa sir nga mayara nga slightly wounded nga miyembro sang SAF nga Isak Bilog pero okay naman ang iyang status. Insakto ning report sir? Sa ila sambal mayara nga daw gamay man lang pero very slight nga injury ang incur sa aton nga tropa. Okay. So mas maayo ini nga ko basip lang nga makumplito na naton kag mabalanta kung taga DNA kay ti pareho sa nagligad nga mayara man nga enkwentro na diskubrihan nga isa tong mga napatay to sa Kapitan Ramon sa Silay nga taga Bicol uli. No nga dito sa pakalabot. No? So kabay pa nga mabalaan naton ning exact address sa mga nagkalamatay, mga napilasan, kagiban pa nga mga na-capture, Lieutenant Colonel Solis, sir. Correct, Sir Johnny. Mas mahigit nga hulat-hulato nato ng pagproseso sa ating mga kapulisan para makilalaan din naton. And Sir Johnny, atong 14, hindi man to na hindi matawag na capture, dogin hold lang sila ng kapulisan naton for verifications ang ilang mga circumstances and for questioning. Okay. Lieutenant Colonel Solis, sir, madamo nga salamat sa tiniyon ginhatag nimo diri sa amon sa Iloilo Newsline. Mayong gabi, sir. Madamo nga salamat, Sir Johnny, and mayong gabi sa imo kag sa imo mga listeners and viewers. Thank you so much. ...23 minutos na nakaligad sa alas 9. Luyag nyo nga magbakal sa nga basi gusto nyo magbakal sa nga Bukoshek. Kadto kamo sa Ceres Terminal sa Barangay Kamaligharo kay Aradan Sweetie Bukoshek. Pili lang kamo small, medium, large. May aramada sweet cream, no? May mga component na nga ice cream, no? Laman ice tea ang nisti, no? Coke float, dapulo pariho man na. Pero puro man na Japon nga buko. Tilawin nyo, puro na nga buko ang ginahimo nga buko shake. So, ang timpla, ginaya sang chemist. Kag purified ice ginagamit. Kag ang kalamay, puro ang kalamay na raw sugar na sa hindi sila nga magic sugar. Ti gusto ta nga maayo ang lawas ta, no, para sa mayad o kunikayong lawas naton hindi mabutangan sang malain. Barato na, affordable pa, mayara pa na nga food panda, no? Component nga food panda para sa mga
hindi makakadto da sa kamalig sa Ceres Terminal sa sulod gina sang Ceres Terminal ang pwesto sang Sweetie Buko Shake. So base lang gusto nyo nga mag-inom sang Sweetie Buko Shake sang konsang buko ara sa Sweetie Buko Shake. Kag kung gusto nyo mag-order via Food Panda, pwede gid kamo maka-order. Yara na sa atong linya atong koneksyon live and direct sa Antique. Kay luyag ta nga mabala ng update sa pagpatay ni sa Quarry Enforcement Officer nga gintiro sang riding in tandem. Anong latest nga investigation sa aton mga pulis? Kag anong paya gabi sa nga pamilya nakabuhi sang tinaga? Ang pamilya kung nanugid ang motibo nga nakambal pa ini ang victim before nga natiruhan siya. Yari ang report upod sa kaya Newsline Romeng Antonio, Paliog standby. Newsline Romeng. Signal. Oh, mayad gid eh. Nami gid signal Ati mo. sige. O, igid ba ulan sa buong dari sa probinsya sa Antique, kaya ginapollow up ni Antus nga nga report. Ginapollow up tani ang sa incident kung kaniin na ingo sang kilap. Ang isa ka Pinoy patay. Oh. Pag naigo man ang iya duwa ka bata, pero wala mapatay sa isa ka manunday sa banuwasang nawaan. Ay subong nga nangadlaw. Ulan napon, grabe ang pagpanubuok, pagpabilap. Ito sa may probinsya sa Antique. Subong lang na Newsline Romeng. Ano sa dyan eh? Silingko subong lang na nga kasisidmon na tabo. Roger, kung sa dyan eh. Ang Iloy patay gid ang iya bata na ospital, pilak-bilog bata ya. Duwa ka bata na dragmay pa. Wow. Ara sila sulod balay naglusot pang kilat. Yang balay nila nga bayo sa malig, ang lapit. Ang kamalig nilang balay na nga aras pukataw daw. Actually, may mga hingod mga balay, pero hindi ito man makalapit. Wala ito pa sentruhan, himos ining binaligal, himos ng isang kandidasin ng kasapahan. So, nasamtang himos-himos sila, gulpi lang ng ilat, igo ngitong Iloy sa sulod sang kamalig. Siyagid na tamaan sa dapog, kayo na sa mga himos mo. Tiguro, makuan, may lulutsan paguro. At lusot sa mo, biglang mo nang atap man, kung bila sentruhan himos ang ilat, galusbot yun na ang sinigpog sa ganyan mo. Grabe, no? Nalutsan kag nakita, siguro kagapin pa, bansada pa siya? Oo. Hasta na, grabe ang pagpagulap sa Antique. Kaya pinana ni Kanlay na mga grabe ang panaguod. Oo. Kung mo nang naghalong kita sa kilap, ay certificate. May lang gaway tumatamaan ang duwak bata. Mga first degree born lang sila? May mga sunod-sunod sa ilalawas, pero wala sila ng paghan. Ang kilat ka ba, kung tarukan mo partner na sa iba, nakakurit na. Oo. At ang iyang asintos na mo ng kung mag-spark ka ba sa printed, diba ng printed, diba may manang nagano, pero ang voltahe, grabe, diba? Ati uy. Aba mo ng kilat. Oo. Ang iyasin natin sa diatay na alon, kung babaw, o mga tudlo, mga ninakbo sa mga nakasapit. Oo. May lang may nakakita tong mga kaingod nila. Kaga giningagaw pa to, hingagaw dala ang mga kabataan sa ospital. Tingin dala, wala mong ganun na dala dayon man na pero ginakuha dito sa municipal health at mga parapatang sa bulong. Pero nagahambal yung mga bata at iloya
Kaya on the spot sa dyan ko follow up na no? Sa isang barangay, malayo-layo. Yung barangay ni ba? Oo. Dili sa Manuasang Lawaan, probinsya sang Antique. Kag sa aton report kanuslan dyan, angot na sa pagpatay sa riding and tandem sa isa ka quarry enforcer sa provincial government dari sa Antique. Ang aton otoridad, ang San Jose PNP, sa pag-follow up sa Kinsang Boss Radio, ligom-dulom pa sila. Ligom-dulom pa sila ang motibo ng panugid, ang rason andot din siya gawing patay, porque ito sa plus. Laban may rason ini, kaya hindi man napagpasyon, pero huwag natin mamalaan. Kaya na nag-dispatch ang San Jose sa Manuasang Sibalong. Agad o si Saon yung report. Kaya man nag-inform sila, kaya hindi man ipormal na may nabais-bais tulong siya sa isa sa barangay sa Manuasang Sibalong. Ang nakasaksi, ay man kabalo kung ano yung ang kalinyan bisang bais-bais sila, ako matumot. Ibo, basta may nakabais siya tao sa isa sa barangay sa Manuasang Sibalong, sa barangay Alanan. Ginausisa pa sa Sitinting, luwas sa hindi pa sila mga tumod ng atong pag-isbay sa mga rason, may iban pagidalaba, so may iban pagid mga rason pagid, naway lang masugod sa biktima sa iya mga siya asawa sa iya pamilya. Kaya sa iya pamilya, why man siya tuguntuad nga may nagpupaya, why man tinagtuad na may gintuad nga may nagpuntrata na, uragin. As if normal lang ang ginawi na sa nabalay mo. Mauli niya, mabalik sa obra na, balik naman sa adlaw sa obra niya. Wala man tigil sumugod sa pamilya nga may gamay tayo na problema related sa obra na yun. Amo lang sa may ibang tao ang sugid na may nakamisbain. Kaya pero kung din-dispatchan sa itay na ang nag-dispatch sa itay na ang sa si PNP sa lugar ang sa Uniberitay. Pero si buwas mabalaan kung ano ka kung ang posibilidad na abong to ang ginalinan kanyos na dali. Pagpapti ka na siya atong sa iban ng mga otoridad rin. Kasi may dyan pa na kontra na may relasyon na sa agda pag obra, eman ang mga quarry enforcer mo, bako bumabing mga tao kontra mo. Laban-laban gid laban-laban gid lagko mga tao na kontra nimo. So daw ginatanaw sa mga pulis daw work related ini ang pagpatay sa quarry enforcer. Amo na napatiyang nila, ganyan ito ng kutsin ito do, kay white ng sugid. Ay kira-kira ng nagyasari sa quarry permiti sa biki mo, ang iban, negosyo, kakot baras, pagpilyon sa sulat nilo. Ginakarga baras sa card, tanto sa ibang probinsya, ginakarga sa pag, tanto sa Palawan. Damo lang yung part na kamusta niyan ang mga quarry permiti din sa biki mo, pero kung amo work related, sino siya ilang ini ang banda sa mga quarry enforcer. Iway mandabi sa mga CCTV sa palibot sa ginluntaran sa insidente? Ang barangay Supa, dira ay isang CCTV na nakapture ang paglutang sa biktima. Kay man pauli irtana hanggang sa banang ang sanukson sa Sibalom, pauli na sa Sibalom, sundan sa mga suspect, kung samtang nagdadalaman ang ipauna sa mga suspect, tiro sana partner. Malapit ang pagpati sa alagad ng otoridad ng kapulisan ang pagtiro. Ay nanti kung layo ang nagasunod niya nagtiro tapos na niya ni maliwas pa na mo kaya nanti ang nagtiro sampol nagahulag-hulag bukor man niya nagsakyan siyang biktima hulag-hulag si maliwas na garing
ang kanilang gamit tiro ang pag-tiro. Hindi po siya malapit ang eksperto ng tiro. Oh. So madugay na guro nga pag surveillance man siya kagin na na-pattern na sa ang iya nga mga hilikoton sa magtagadlaw-adlaw nga tanan na kanyos line na Roming. Amo gani ang lambaw diri nga na-pattern din. Anong oras ka uli? At kinasundan gid mo hindi ba nimo na ma-secure niya amo ni oras mo uli na sundan pa kung ay siya ginabantayan. Oh, mga 1 week guro nga surveillance nasiruin na gid siya, na 0-0 na kagamoto guro nga ginig-secure na eh. So ano sa pagpati sa mga pulis sa gun for hire ang naghanot sa sininga enforcer? Laban-laban ay tanda magtiro. Kaya man kanyo sa dyan, kung delikad, kung hindi ka magpaburot pag mo pusil na ibang na tiro ya sa nananagatan sa lakyan. Pakpak mga buha mo na, pilaan ko at balan yan yun para matilo mag-indigo. Daan na dahulag ang sakyan. Pag-ulang sa sakyan mo, malain na parang ang inig mo. Oh, So, maliwas na gamay ang target mo. moving target nga panawag. Iya, sintro mo sa likod, nalakos dahil. Tiway nabis ang iban pang anggulo nga nahimo ang nastablisar ang mga pulis ang San Jose Antique with regards sini sa tiro patay sa enforcer. Di ba loon tabi kung base may harap pa sila nga anggulo nga ginabuon-buon bala, no? Kanyos line Roming base may harap ang iban nga anggulo ang mga pulis ang Antique. Kaya kalingin ulo nila, dahil magtira, pinagawa ng witness, sila mag-CCTV. Ano mga kinagin mga kantuan nila, itong posible na panang kapananda, na may nabais ko no, siyang nagbais ko, ang inbais na to, ano ba ito, may nakasyon ko sa diin, sa kwari na to, work-related, party sa pinag mo, or may iba pagit niya party sa lupa, ano pa nga graduate, sila ang gulo, ang itong gibalisan. Pwede man tumatabo na nagbais sila, pero daw hindi man na rason na ipapiyan siguro sa suspect ang victim. May mga madalong sinito rin ang gulo kasi hindi ba surveillance dito mo. Kung garing ura na maman ura tinay matasibo kaya ura may mas nakamaan ay ura may nakapanugin ang biktima. May posibilidad para na rin kasi ay kung buhay ko ng biktima man kanya hindi ka ano mag-graduate so pwede niya balik siya, di ba? At laban-laban pero posible nga kung mayara nga threat sa iya, nasugid yan na sa iyang asawa o kung sa iya pamilya kanyos line Roming. Oo, kung may ara man sa una, wala mo na nasugid, yung chicken po ganti niya lang, pero din seryoso gali ang grupo nga na, kung sa matao, pwede man na matabo. O nag-a-cancel pang isang kasubin, kung ay isang testimony, nag-linin, ay isang ritmo, pag ay man sang witness na nakakita, na kung ano ang previous kontrabado, kag bisa na ang pag-secure actual, parang krimen, ay isang witness na magapamatuod na nakita nila ang suspect. Okay. So, kung masolve mo ang bahol din na pangkat sa isang gabi, kung sa mga si TNT, kung masolve nila ini, may tagpati ang iba, hindi nila ini masolve. Kung tagpati man ang iba, kung malayo na kaya masolve ang baga hanggang riding na shooting incident sa regya sa mga panwakang kang naligad na buwan mga kagabi. Ang magandang report ay ang regya sa probinsya ng Antique follow up sa patay kay Mark Otsada at ang Chibalo Mantik sa Taparin sa probinsya ng probinsya kang Antique. Ako dyan sa kanyang slime community nyo nag-report para sa Ilo-Ilo. Michelle. Madamo nga salamat sa report ni Kanyos Line Romeng Antonio, live and direct sa Antique. May ginang sa Puloyanto, galuto-luto sa pagkaon sa iyang pamilya, sa iya kabataan, igo sang kilat. Ang inisyal nga informasyon nga suno sa iya mga kabataan nga patay gid si nanay nila.
ang duha ka mga kabataan magagmay pa na mayara nga sunog sa ilang lawas nga igo sa nga kilat. Ini ang informasyon initial nga nakuha sa atong koneksyon sa Antique. Agang update sa quarry officer sa nga Antique Provincial Government, tubtob subong blanco pa sa gyapon ng mga pulis sa identity sa mga suspects kag motibo. 40 minutos na nakaligad sa alas 9. Trixie? Happy listening and watching kay Julian Bautista de Silos, Agnes Quinez, Brian Barido, Juliet Barido, Jeffrey Bautista, Hazel Calataro, Tapadang To Rodel, Alma Barrera, Fred Villalobos, Manang Jess, kag sa akong mga classmates sa CSJ. Diraman kay Jeffrey Bautista, kay Mark Antonio Rivera, kay Mark, ay Lubinia. Diraman kay Lubinia, kay Action Mark, mailang nga pagpamati. Kay Iti Moriera, kay Ching Claveria. Subong man kay Corporal Dante Lopez and Noel Bangiles. Sa mga Taos Dipaw, kay Jean Halico Barion, kay Senior Master Sergeant Lindero, kay Arlen Gallego, Arlen Istanti Gallego, kay Pastor Ed Kasidsid, mayong gabi, diraman kay Mads Shirley Laurente, General Manager sa Gimelco, kay Mads Hyper Oro, Ellen Grace Galas Palomo, SB member, Sheila Villana Gaitan, kay Joy Tamayor Labordo, mayong gabi, diraman sa kay Margaret Kesura, no, kay Harriet Alvarado Consular o Consular Alvarado, ay Elena Hinisi Midjana, Christopher Canha, kay Ivan, no, Robin Jutay, kay Rica Perla Rigazzo Cabalonga, kay Gamay Rapa Mosquida, kay Joy Pio Quinto, kay May Lamasan. Thank you so much kay Luisa Pastrana del Calma. Standby anay sa atong mga listeners. Ara na sa atong linya ang presidente sa Iklahuda. Kay loyag ta nga mabalaan ko na nung ila desisyon sa mga nagaspaswab wala sang salakyan, masakay ko no sa di pasayro ng salakyan. Mr. Raimundo Boyet Parcon, sir. Good evening, Johnny Diaz. Oo. Mr. Parcon, ang hambal ni Mayor Jared Trinas, wagit sang salakyan nga i-provide sa mga nagapaswab. Kay ang ila salakyan, daw duha lang na kunok bilog kag ginagamit man. Anong disposisyon sa nga transport group? Pero dyan, Oo. Silingkon nung disposisyon sa transport group, parte ni sa sambal sang mayor sang syudad nga wala sang salakyan nga i-provide na sa mga nagpaswab. dyan amang gani dyan kaina, sa nabalan ko, ginangati sa pang-mayor, na wala sing salakyan. Ang aton nga magkontak. Contact tracing doon sa mga barangay sa mga barangay naton, wala sing sakyan, no? Amo ni dyan nga ti aton sidre, ti wala ta sa mga memo, ti aton sidre gani dyan, nga ti kung gamiton, aton nga mga PUG, transport, aton nga mga jeepney dyan, at sa aton sidre, ti wala ta sa memo, kung mayroong magpangabay sa aton, nga aton nga mga tawag na diri nga mga gin-contact tracing, so nga barangay naton, pasak yun sa mga public utility vehicle naton, no? Kung diyan nga kaina, sa aton siya dyan pagkabati kaina, naman si Mayor nga ang wala sa sasakyan ng siyudad, ay provide sa aton siya dyan yung mga contact tracing. Diyan willing kami, no, kapag wala man takabalo dyan. Na kung ano, ibang aton siya dyan nga masasakyan, aton siya, for example, sa kabarangay, magpapaalala karon, pagkakwa nga makatog sa swabing center, no? Tapos dyan nga aton sinidre nga ginapangabay lang sa aton nga
nga barangay tani, nasiling ko mga patrol sila, nga tani idulong nila. Ang ila sinidiri nga contact tracing, may positive sa barangay nila, idulong ang mga close contact dira sa swabbing center naton, para dyan nga ang PUG naton, safety kay ang PUG naton dyan, agad mo sinidiri nga pumuluyo ang nagasakay. Hindi sila nga isa lang katawo ang nagasakay sinidiri, kundi kadamo no nga mga pumuluyo naton or pasayro naton, nagasakay sa jeep. For example dyan karon, nga may ara karon nga magpositive no kay ti wala ta kabalo contact tracing sila nakabantay sa nga aton nga PUG sumakay sa unit ta karon kag positive sabi about sa may swabbing center paano na diyan kiti kadamo sa nga nagsakay sa salakyan naton nga mga pasahero nga wala na kabalo nga positive ang aton sinidiri nga upod sa aton nga salakyan. Muna namon subong inisyatibo, kaya namon nga masalakyan, din pang-disinfect namon. Karon dyan, instead na di-disinfect kami, karon madukangan pag-ining mga ang problema na ton sa COVID-19 dyan. Kaya ito sinidiri na tawag sini nga inisyatibo na mapapas, yan ka matapos yung virus, diri sa siyudad sinidiri dyan. Di ko ninali nga magsakay na sila. Karon sa mga jeep after sang swabbing, paano mo mabalaan ngayon na sa galiging subject sa swab, kung may patin ng agtang niya tani nga nakaswab ako. O hindi ma-identify mo, nga ikaw ang driver, Mr. Parcon? Sakto na dyan. Amo ganit lang natin, tama ka delikado, gino sa parts and drivers naton, nga karon may nagpapara sa ila, 5, abila karon. Katawo, na contact tracing na sila. Close contact sa nga nagpositive. Hindi na mabalaan siyang driver. Natural dyan ang driver. Pasakyon na niya ina. Ito tungkol nga pasahero. Paano karon dyan ang aton nga mga pasahero? Aton mga salakyan. Karon dyan, once karon dyan, nga may pag-positive sa ila, ito may symptomatic na sila, karon na din, sample lang, no? Wala pa tagaling kapaswab. Pasakyon sa salakyan naton. Karon mag-positive na siya karon, karon ang pasahero na nag-upod niya nga nagsakay sa aton siniguri nga public utility dyan. Amo na ganing kulbaan naton ay wala man contact si Mr. G. Conga sa aton kung ano nini kung anong amon sinita tanay nga mahimo kay aton na gusto ni dyan na kung gusto nila na servisyoan ng siyudad naton, handa kami dyan. No, may isa kita kayo, ibutang gira. No, nga kiter, ining mga contact tracing na to, no? After sa nga masakay sila dyan sa among mga unit, natural, ang driver sa mga isip mo naman dyan. Pagtapos na nakasakay sila sa among unit, natural, i-disinfect naman. Pero dyan nga balaan naman, nga mga pasahero, nga mga pumuluyo, nga contact tracing, close contact, sa nag-positive, nga mga pumuluyo dito sa siya kabarangay dyan. So mahapos ang pag-identify, hapos ang pag-check nimo. Sang sama, why dira sang service, masig-masig lang sila sakay, at mabudlay na yawan ka kung pinananawagan to kung sino nakasakay sa amon nga jeep, mayo lang kumabalaan man to sang commuters, why man na siya tanaw na yung ano ng ngalan sang jeep man, ano ning plate number man, di bla Mr. Parcon? Sakto na dyan. Amo nga ginakulbaan kita. Dugan naman sa stressful sa ato, no? Sa pagdulog na ito karon kaya boss na agad, amo ng drivers, mambal sa ato, pristano kami. Kaya kung nabalaan na ito dyan, ay ina nga mga pumuluyo, ina nga mga lost contact sa isa ka nagka-positive nga mga pumuluyo dira dyan. At least nabalaan na ito, no? Kapreparar kami. Ani mo namon dyan, i-close namon ang transit namon, iduwangan ang barrier namon, ikadua, ang pismas sa itong drivers, no? Dapat dugangan, i-dublo nila. After sa magsakay, ang ina ng mga pasahero dyan, kaya ibala na itong lost contact, contact tracing, after sila dyan, i-disinfect namon ng mga unit, tungod na nasakyan sa sila ng mga tao dyan. So, ang ambal lang ni Mayor nga wala sang salakyan, why sang service, kagawa why sang availability, ambal naman yan ni Mr.
na sang spokesperson sang COVID, Mr. Jack Conlo, nga mahulat sila bisang libre sakay sa LT Barbie, way paganik bayad, mahulat ka pa imoya na kung may magpasugot pa sila Diyan, ang isa ka problema na ton. Wala pa na bayaran kani isang DOTR sa libre sakay. Oo. Karon na gamiton ang salakyan sa libre sakay. Natural yan, baka na mo damo na dyan nga mamuluyaw masakay sa libre sakay. Laban-laban Kung gini. ako ka pasahero, no? Masakay ka sa libre sakay. Si paano na karon dyan ang ang upod mo da, contact tracing, isa na close contact sa nagpositibo sa COVID-19. Budlay Ano to. yan, isa ka delikado ka tama nga ginambal na ton, tama ina ka delikado. Amon dyan may inisyatibo ng Claudia, no? WBTC. Gata na namon sa every week, i-disinfect namon. Kung amon na dyan, pa-disinfect namon subong adlaw, pagdason nga adlaw, magsakay sa amon, na contact tracing, bakadto sa swabbing center naton, paano na dyan karon? Na mabalaan namon. Amo na nani dyan na daw galingin ulo to sinisubong. Tungod na kita sini ang stressful sinidri. Tikibin ang leader sa Claudia sa transporter group na paano ni naton. Kita kabulig tani sa syudad naton, kabulig kita sa DOH na para matap na ining COVID-19. Paano na karon dyan? Ang kutog na magpa-swab sa sina nga lugar, alin tabi karon sa Boulevard o kung diin ka damalin karon abi mo paswab ka masakay ka sa lapas na jeep. Diyan no tama ka delikado no kay ang ina nga kumuluyo wala pa rin na swab, wala pa tambal balaan natin nga positive siya. Kung mag-positive ang sakay dila sa sasakyan naton, diyan tama ka delikado. Hindi lang delikado sa drivers naton, delikado sa na mga commuters yung sakay sa atong public utility jet. Oo. Amo ning budlay kay ti way sila may paminsar mo. Gusto nila libre lang. Dapat nga pinsar-pinsar man tani para sa kayuhan sang tanan, no? Para sa kayuhan sang tanan. So lato-laton ta kung ano magin man mangin desisyon nila kaga kun ninali nga maghimo na sila sang ilang nga desisyon base nakamamarasmas na sila. Tibudlay ni kung nali nga magdamo naman ang ma-infect sa COVID, kapag siling naman, ano biki damo na infect naman no? Ano biki way mga paminsar sa mayo tanawa kundi dagdamo ang na-infect, no? So dapat tani paminsaron ni sang mayo sang syudad. Ilabi na sa mga miyembro sang City COVID Task Force. Kaya kung hindi nila pagpaminsaron ni sa mayo, hindi nila pagbatihon utok nila, madisgasya ng iban nga mga commuters nga magsakay man ni sa di pasahero nga jeep, no? Mabutang sa langalang ang iban nga mga pasahero nga ara sa nagsakay sa di pasahero nga jeep nga sa mga magsakay man da nga na under nga naswab Mr. Parcon. So kabay pa nga matawuhan ng mga taga syudad ilabi na miyembro sang COVID Task Force, Mr. Parcon. Hello, sir? Siling ko mayo na taning nga matawuhan niya mga miyembro sang task force kagang miyembro sang City COVID with regards sini karon sana ilang plano sa mga nakapaswaba, Mr. Parcon? Diyan aton sinidiri wala ka ta again sang ila sinidiri nga plano no. Aton sinidiri nga ato for safety sa aton sinidiri nga drivers kaga for safety sa aton sinidiri nga mga commuters no. Muna dyan naman natin nga once nga implement na ni atong siya ang mga problema niyan ang close contact sa nagpositive no. Karon pa section do sa aton nga public utility dyan amo naman natin na ginakulbaan ko subong na madamo naman ini nga positibo diri sa aton nga syudad sing Lilo kuning kaso kay mo naton ini kang tanan nga nagpa-positive ang close contact contact tracing, pasaksyon sa public utility naton vehicle dyan, na wala sing tawag naton nga safety ang aton sinidiri nga mga pasahero, dyan hindi ni tawag naton nga makontrol kag masagang naton ining COVID-19 sa pagdamo diri sa siyudad sing Iloilo kuning kaso kan tanan nga mga tawag naton nga
nagpositive, pasak yun sa public utility naton. Dapat yan, ang aton hiling nga barangay, no, alerto man ini, na may ara sila nga patrol, nga dapat nga iserbisyo tani sa aton nga mga pumuyo sa aton nga sa tag sa barangay naton. Plus, ang siyudad naton tani, kung may ara sila nga private tani, dira nga arkilahan, na para ang ikita nila, ang contact tracing, kag ang close contact sa nagpositive na mga tao dyan sa COVID-19. Pwede man to ma-recall ang maging pangatag nila nga ano kung gin MR nga mga salakyan sa mga city councilor, di ba? Sakto na dyan. Pwede na mulam tani nila. Oo. Na para mag-i-service nila para lang tani sa tawag naton nga close contact sa positive kag sa contact tracing dyan. So bantayan naton kung ano gin man mangin resulta kag plano sa nga syudad kabay pa batihon nila utok nila. Mr. Buyet Parcon, sir, thank you so much. Salamat yan. Kami yung gabi sa Iloilo Newsline. Mayong gabi. Mayo lang ang pagpamati kay Ricky Lamigo sa Canada. Diraman kay Police Corporal Sanchez ay ng IMS mayong gabi. Gloricel Epitito kag sa mga Epitito family sa Gimaras ay Chay Paking Emily Istember ay Glorivic Almosida kay ito Itekda mayong gabi. Diraman kay GC Caballero ay Noel Bangilis ay Jonami Plaga Gumbok sa pamilya Gumbok, pamilya Plaga, pamilya Yanson Novera, pamilya Halike sa Negros Occidental mayong gabi. Cheryl Silauso Malone sa Sagay, kay Atty. GV Cunyada. Good evening. Harapa ay Milane Bernales sa Carrion. Sa mga classmate ni Gingging Kanto, sabi dabi sa WVCST na o isatyo, sa mga professor da, kayo nyo kunday mayong gabi, Sir Vernon Cabalfin, kay Orlito Cabalfin, kay Engineer Kinoy Aligayen, kagay Ma'am Gladys Aligayen mayong gabi, Deraman, kay Romar Marquiliero, tag-iya sa landscaping ni, sa Hibawaan, kay Nimia Marquiliero sa South Korea. Ay Lalay na Libo na Ligo. Ay Sir Nestor Canong kay LC Calanza, Mads LC. Ay Tito Marin, daraman kay LC Marin. Sa pamilya Magbuo, kay Marlene kay Naay Porita, Magbuo. Sa pamilya Lasuna, good evening. Attorney Joseph Jong Siles kag sa Napolcom family. Ay Dailen Gaborno. Diraman kay Mama Rowena Wing Diaz. Merily Pedroso. Sa mga katapos sa media, ilabi na kay Madsa Bing Pabiuna. Ay Maninoy Rani ay Hanggayo. Ay Jimmy Britannico. Josie Lagman. Sa kay Kap Aroza ay Ma'am Elsie Palomar, ay Sir Palomar da, ay Joy Galvez Colyada, Lorifi Alarba, Mary Joy Nini Jess, no, kay Day Kande, ay to Jake, ay GJ, mayong gabi, ay Kap Malcon, ay Mary Regina Delgado, ay Nini Joylene, ay Ning Laarni de la Cruz, kay Vice Mayor Paul de la Cruz, ay Mayor Galila, kay Mayor Reyes, mayong gabi man, ay Ma'am Sixy Babes sa DYMB, good evening, kay Rowel Von Superio, kay Engineer Roberta Dumanil, thank you so much, kay Ma'am Benz Takuyan, sa mga maestra manunodlo sa Iloilo Doctors College, sa Colegio de las Hijas de Isos, sa WVCST o kung isatyo, diraman kay Vivian Coelho,
sa kay Lisa Dignadisi, kay Charlie Dignadisi mayong gabi, kay Ping Aaron, Alsosa Rimia, Alano Robles, sa Batsa 84, sa Manapla Elementary School, sa Dekada 90, sa St. Joseph School, Ihas Diso sa San Miguel Hordang Guimaras, mayong gabi. Ay Cherel Gayas, Bingbing Hoswe, kay Dariana Jong, Dinis Octaviano, kay Sir Octaviano, ay Dinya Didoroy, Dali Yasa, ay Eduardo Co, Edwin Horokin, Emily Tobiera Diadjo, Emmanuel Alcalde, ay Diraman, ay Florencio Yap, Francisco Toso Cabunado, ay Prince Charles, mayang gabi. Sa mga miyembro sa MG Band, thank you so much. Mayang gabi sa inyo. Mo pa matalamyawon. Daw pasensyang hindi ta malabutan ng iban, no? Mga talamyawon. No? Thank you so much sa inyo nga pagupod. Antes kita magtakop, ipabatita na sa inyo ang pag-file ni Senator Manny Pacquiao sa cyber libel kay Pastor Apollo Kibuloy. Yan balo niya nga may project si Manny Pacquiao nga pilato ka 3.5 billion. Pailansan Manny Pacquiao kaso nga sa cyber libel. May damages nga 100 million pesos. Kaya rin si Senator Pacquiao sa iya kay na nga pag-file sa nga kaso bato kay Pastor Apollo Kibuloy. Nag-file po kayo ng kaso against whom? Against Kibuloy, libel. And bakit po? Anong ground, sir? Libelous yung mga pinalabas niyang mga fake news na hindi naman totoo yung project sa Sarangani. Pero sir, you were quoted in a news article 2019 na sinabi po ninyo na yung 3.5 billion ay sa Sarangani po mapupunta. Published po yun, sir, nasa internet mismo. So para lumalabas na sa inyo po galing mismo yung 3.5 billion na project mapupunta sa Sarangani. Walang 3.5 billion na project sa Sarangani. Hindi nangyayari yan at walang planong ganun. Anong klaseng project yan? Ang project sa Sarangani, yung batas ko na nasa mga 300 to 500 lang million. Hindi, walang 3.5 billion. Yung 3.5 billion sa bataan niya na project doon under sa committee ba ni Bongo. So bakit may damages kayo hinihingi na 100 billion din sa pagsasampa niyo ng kaso? Training. Alam mo, disturb ako masyado before the fight. Marami siyang nilabas at napapanood ko sa Amerika. At daming nagtatanong sa akin kung totoo yan. Daming, puro explain ako ng explain at nahihirapan ako. Kumbaga, sinasagot ko dito isa-isa. And hindi naman totoo. Grabe yung perwisyo na ginawa niya sa pangalan ko. Sir, naka-apekto ba ito sa laban niyo? Hindi naman, pero at least iniisip ko rin yung ganun pangyayari, yung epekto. Yung epekto, hindi ko iniisip yan, pero siguro rin, naka-epekto rin siya dahil lagi ko namang iniisip at saka lagi kong sinasagot yung mga text at na nagtatanong kung totoo ito o hindi. Nagulat na ako dito sa tao na to dahil nung talagang binulgar ko yung mga korupsyon nagalit siya. Hindi ko alam kung anong intention niya para sirain niya yung pangalan ko. Ito yung pinalabas niya sa picture na itong building na ito, itong picture na ito, 1995-1996 pa ito na project sa panahon pa ni Ramos. Bata pa ako noon. Ito ang pinakita niya sa video niya, tapos sinasabi niyang 3.5 billion. Talaga namang
sirang-sira yung pangalan ko pag ganun. Hindi naman totoo. So kailangan ko lang aksyonan at hindi na pamarisan itong mga ganitong pangyayari. Lalo-lalo na isang elected senator sa bansa natin at ginaganyan niya, paano pa kaya yung mga walang kaya, no? Mga maliliit na gagawa ng fake news. Ayaw kong magbigay ng conclusion about sa election, pero kayo na mag-isip, ang taong bayan na mag-isip bakit niya ako ginaganito sa timing na ito. Hindi ako galit sa kanya, hindi ako galit kung kanino humamay, tao lang rin ako. Pero may batas tayo, may gobyerno tayo na dapat natin pagkatiwalaan para implement yung tama. Ayun namang damages na kiniklaim natin from Pastor Kibuloy. Yan, kahit piso, wala akong gagalawin dyan, kundi ibigay natin sa mga mahihirap na tao at pabahay kung sakaling magtagumpay tayo dito sa kaso na ito. So to, na endorse na sa prosecutor's office ang kaso nga cyber libel batok kay Pastor Apollo Kibuloy. E-check nato nanay ang atong koneksyon nagikan sa probinsya sang Iloilo. Upod sa kay Newsline Ruel Arbael. Newsline Ruel Arbael, paliog standby. Newsline Ruel. Maya dayag nga gabi mga kanusline, kanusline dyan kag subong man kanusline suite doon kag sa aton sining mga kanusline nga katutok diri sa Iloilo Newsline, maya dayag nga gabi. Dari na ang balita nga aton sining madulong gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Una diri no ang pagkadakop sang isa ka senior citizen no nga wanted sa kaso sining rape nadakpan ini sang Ahoy PNP kahapon September 13 no. Ako sa din nadakpan ini senior citizen 60 anyos no nga residente sang barangay Pinantalan o kono Pinantan Elizalde Ahoy Iloilo nga wanted sa kaso sining rape no. Ining suspetsado kin kilala kay Yoren Aspilia nga residente sang Pinantan Elizalde Ahoy Iloilo no o na sitio Bantod no barangay Pinantan Elizalde Ahoy Iloilo kag natigayon ini siya nga madakop sa otoridad no kahapon sang hapon ginserbe ning arrest warrant no nga sa sining suspetsado nga pirmado ni Judge Jose Mauricio Gomez no ang presiding judge sang Regional Trial Court 6 sang branch 71 no dira sa Banwa sang Barotac Viejo Iloilo nga napitsaan September 6 no 2021 no kag detain sa karon no sa ining nasambit sini nga suspetsado dira sa Ahoy Municipal Police Station no kag mayara no nga girekomendar ang korte para sa iya sini nga temporaryo nga kailwayan nga 180,000 pesos no piyansa no para sa iya sini nga temporaryo nga kahilwayan. Sa dugang naton sing balita sa Banwa naman sang San Miguel Iloilo natigayon man nga madakpan sa isa sini ka random checkpoint no ang isa sini ka dump truck no kag 9 pounds ang San Miguel PNP kahapon ining dump truck no sa pagbayular sang Provincial Ordinance 2017-145 o kon ining illegal quarry no sa giniwat sini nga checkpoint no dira sa barangay San Antonio San Miguel Iloilo no kag ginamaniho ining dump truck ni Franz Capareño kag ini ginapanigyahan no sa ngalan ni Roberto Piñaridondo kag ako sa din ang violasyon sa sining dump truck no nga may karga nga quarry materials nga blanco no ang iya sining delivery receipt no blanco ang petsa sa ang iya sining delivery receipt nga kung sa din bawal ini no sa isa ka requirement no sa pag sa mga quarry operators nga dapat nakabutang no ang petsa sa delivery receipt kung may dala nga quarry materials ang isa sining ka dump truck. Ginin pound din sang San Miguel PNP na sambit sining dump truck kag ginaitson na sa tagiya ang nagkakaigo sining penalty no sang sining violation no sang pag bayular no sang Provincial Ordinance 2017-145 o kon illegal quarry. Speaking of illegal quarry no sa Banwa naman sang San Dionisio Iloilo o kon speaking of illegal rather no sa Banwa naman sang San Dionisio isa man ka illegal fishing no o kon mga illegal fishing violators ang nadakpan no sang San Dionisio PNP sa ila sining pagiwat sang Bantay Dagat Task Force kag sa ila sining pagiwat sang Seaborne Patrol no sa pagbantay sang ila sining kadagatan kag natigayon nga madakop ining tatlo ka persona nga may dala sining duha ka motorbike
Bangka nga illegal nga nagapangisda dira sa banwasang San Dionisio, Iloilo. Dira sa area sang barangay Burongon, San Dionisio, Iloilo, kag natigayon nga madakop ning 3 sini ka persona kag ma-impound ang ila sini nga ginasakyan sini nga 2 ka motor bangka kag impounded man no ang ila sini nga mga fishing paraphernalia nga ginagamit sa pagpangisda is because nga wala sila sang nagakaigo sini nga permit kag wala sang lisensya no gikan sa banwasang San Dionisio, Iloilo no sa paghiwat nila sang ila sini nga pagpangisda no. Ining mga suspitsado kinalalakan dayri ni Tortola, 37 anyos, kay Erwin de la Cruz, 36 anyos, kag subong man si Marjon Magallanes no 25 anyos. Tanan ni sila residente sang barangay Udyungan, San Dionisio, Iloilo no. Kag ginimpound ning ila sini nga 2 ka motor bangka nga ginadala kag subong man fishing paraphernalia, samtang ginahikot pa no ang penalty no sa sining pagbayular sang illegal fishing activity no dira sa banwasang San Dionisio, Iloilo. So moyo tong madulong naton sining balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Sa gapon ini inyo sining ka newsline, Royal Arbael para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report na sa ngatong koneksyon nagikan sa probinsya sa nga Iloilo, Roel Arbael. Sa mga ka-newsline naton, sa mga nag-text ka gabi, thank you so much no. Sa mga nagasakay to blas barko nga naga-monitor to ano to gayong barko gabi naman may ready gabi mo pero direkta na to mayang gabi man liyo gabi na para matamyaw ta to nga naga-monitor sila to naga-tanaw sila baya sa aton nga platform no monitor sila. Ang ano ni ngalan niya man? Ano GCL Tapi. GCL Tapi ni nga barko nakaangkurahe ito sa India. Mayo lang ang pagpamati halong nga mo da harandang mo sa India. So wala na kita sa tiniyon sa atong pagpangadagan diri sa Iloilo Newsline. Upod lang sa atong technical partner sa kay ka-newsline na Toto Boy Jeff kag kay Nonoy MJ. Salamat man kay Trixie. Salamat. Kag sa aton nga mga ka-newsline reporters. Sabay pa nga boss, why na klase si Sweet? Yanon mo, kaya mula nang available mga time man bisang doktor mo. Kaya nagaraon pa sa hospital. Anong tabi kaya mula na ang iyang nga chimpo sa pag-klase. Sa ang iban pa nga mga doctors. Budlay na. Ilang, anong tabi kayo online, hindi man maka face to face sa subong. Topod man kay Trixie. Trixie? Trixie? Ako si Trixie Faith Camarcha Diaz. Sa aton nga malis na sa ko naman si Johnny Yanson Diaz. God bless us. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.